Pagruomon sang kaluoy, ikaw ang amon nga Amay, Magbubuhat, Manunubos, kag Ginoo sang tanan. Jesus, maluoy ka sa amon, patawaron mo kami, ang sala gindumtan namon. Dili na magliwat kami. Namatay si Jesu-Cristo didto sa Kalbaryo, agod nga kita maluwas sa kasubo nga daku. Jesus, maluoy ka sa amon, patawaron mo kami, ang sala gindumtan namon. Dili na magliwat kami. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios Amay nga Makagagahom sang tanan, kag sa inyo, mga utod, kay nakasala ako matuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Nagatuo ako sa Dios nga Amay nga Makagagahom sang tanan, Magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesu-Cristo, iya Anak nga bugtong nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbunyag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, napatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw sia nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, Makagagahom sang tanan. Gikan didto magakari pa sia liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon, kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. Open Maria, igampo mo kami sa mga panulay, tabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Bituon sa dagat, sanagan mo kami. Sa oras nga ikamatay, buligan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Aton karon pamalandungan ang lima ka misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sang kalipay ang pagtunda ni San Gabriel sa kay Maria Santisima nga sia mangin-iloy sang Dios. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sining nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon, kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na yadtong may daku nga kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria. Lisuang makasasala. Ang ikaduha nga misteryo sang kalipay, ang pagduaw ni Maria Santisima sa iya pakaisa nga si Santa Elizabeth. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sing imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon, kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na atong may daku nga kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria. Lisua ang makasasala. Ang ikatatlo nga misteryo sang kalipay amo ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Amay namon nga yara ka sa langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon, kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na yatong may daku nga kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria. Lisuang makasasala. Ang ikaapat nga misteryo sang kalipay amo paghalad ni Maria Santisima sa kay Jesus sa templo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sing imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon, kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na yadtong may dako nga kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria. Lisua ang makasasala. Ang ikalima nga misteryo sang kalipay amo ang pagkadula ni Jesus kag ang pagkakita sa iya sa templo sa tunga sa mga doktores. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon, kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na yadtong may dako nga kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria, lisua ang makasasala. Mangamuyo kita tanan. Maghimaya ka, Reyna, iloy sang kaluoy, kinabuhi, kinatam-is, kinalauman namon. Nagapangalaba kami sa imo, mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapaninghakol kami nga nagabakho kag nagapanangis sa sining duta nga luhaan. Tala magalampo ining igmo sa amon, yang mata nga maluloy-on, kag sa oras nga matapos ang pagsubol sa amon sa duta, ipakita mo sa amon si Jesus, ang bunga sang santos nga tiyan mo. O maluloy-on, o mahinuklogon, o matamis nga ulay nga Maria, igampo mo kami, O santos nga iloy sang Dios, agod mangintakos kami nga panghatagan sang ginpanakda ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. Pagampo. O Dios, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kag pagkabanhaw sang imo bugtong nga Anak, gin-agom mo para sa amon ang mga dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami kabay nga ihatag mo sa amon nga nagapamalandong kag nagapangamuyo sining mga misteryo sang Santos nga Rosaryo ni Santa Maria Birhen, nga amon masunod ang iya ginatudlo kag mabaton ang iya ginpanaad, paagi kay Cristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. At mayroong liwanag na nagtatanglaw sa ating pagyapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatiyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O Inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ang bawat pamilya'y kapayapa't pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng Amang nagmamahal. O Inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria. Sa Ihatid mo kami sa langit, sa Amang mapagmahal. Sa ngalan sang Anak, kag sang Espiritu. Amen. Ginoo nagtunda kay Maria ka sa gahom sa Espiritu Santo. Maria, napuno ka, ang Ginoo yara sa imo, labi sa mga babayi nga tanan, bunga si Jesus. Santa Maria sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, karon kag sa kamatay. Yari ang ulo, kabay nga ang imo pulong. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sing Ginoo yara sa imo, ka labi sa mga babayi nga tanan, man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga sala, kag sa oras. Amen. Kag ang pulong, buhi siya upod. Maghimaya, napuno ka sing imo, labi sa mga babayi nga tanan, bunga sa imo. Santa Iloy sang Dios, kami nga makasasala, kag sa matay. Amen. Ig-ampo, Iloy nga Santa sang, mangintakos kami saad kita. Tagipusoon ang imo Ginoo, kami nga nakahibalo sang pagkahimo nga tawo ni Cristo, tunda sa anghel, kabay nga paagi sa iya pagkasakit kag kamatayon sa krus, maangkon namon ang himaya sang iya pagkabanhaw, paagi sa amo man nga Cristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Check. Check. Sound. Sound. Mayong gab-i, mga kautoran ko kay Cristo. Yari ang aton mga intensyones para sa aton nga Santos nga Misa para sa nauna nga Domingo sang Kwaresma. For the soul of Victor F. Pison, offered by May Pison and family. For the soul of Romeo Rendon. For the souls of Adela Guerra, Paterno Salem, Justina Kamangunan, Romulo Kamangunan, Gliceria Felipe Salem, Jenray Salem, offered by Rolando Kamangunan. For the souls of Junos, Albert, Francis, Lynette, Romulus, offered by Mary Jean Brigeldo. For the souls of Alejandro Cordova kag Norma Cordova, offered by Cordova family. For the souls of Antonio kag Manuela Pison, Antonio Pison, Junior, Manuel Pison, offered by Elisa Pison. For the souls of Crescencia, Inocencia, Andrea, Roberto, Rebecca, Ofelia, offered by Florentina Tabuyok. For the soul of Hilario Magbanua, offered by Roslyn Tabuyok. Thanksgiving Mass is offered to Wendell Ledesma on his 20th birthday, tomorrow, February 26, offered by Ledesma family. Thanksgiving Mass for Rolin Fusin for passing the examination. Thanksgiving Mass for 60th birthday of Elisa Pison on February, Elisa Fusin on February 27. Kag aton nga mga sponsors, Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family, Mr. and Mrs. Esperanza Ancayan and family, Mr. and Mrs. Vigeldes Sayo and family, Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family, Mr. and Mrs. Jeline Hutay and family, Mr. and Mrs. Edith Tabirao and family, Miss Nilida Tamisis and family, Wendell and Emmanuel Joaquin. Sa nauna nga Domingo sang Kwaresma, makita naton si Jesus nga nagapangamuyo kag nagapuasa sa desierto, agod madinalag-on sia sa iya misyon nga luwason kita sa yawa kag dalhon kita pabalik sa Amay. Sa panahon sang Kwaresma, kita nagaupod sa iya paagi sa pagpangamuyo, sa pagsikway sang mga pagsulay, kag sa paghimo sang kaayuhan bilang pag-aman naton para sa piyesta sang pagkabanhaw. Kabay pa nga ang Kwaresma mangin nagakaigo nga panahon sang grasya. Ang aton selebrante para sa aton nga anticipated Mass subong si Reverend Father Jose Alberto Guillen, Parish Priest sang Esposal of Our Lady Mandurriao. Palihog magtindog ang tanan. Ari kita sa altar sang Dios, tanda sang gugma niyang lubos. Mag-ambit kita sa lawas kag dugo. ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Kilalahon naton, hinulsulan ang aton mga sala, agod mabuhinan naton ini pagkatakos paghalad sining misa. Nagakonfesar ako sa Dios, Makagagahom sang tanan. Inyo, mga utod, kay nakasala ako matuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon sala, sa akon daku nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos, kag sa inyo, mga utod, igaampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay maluoy sa aton ang Dios Makagagahom, sa napatawad nga mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mangamuyo kita. O Dios nga Makagagahom sang tanan, paagi sining tuig-tuig nga hilikuton sa panahon sang Kwaresma, itugot nga mahangpan namon ang mga pagtulon-an ni Cristo, kag tudloi kami sa pagkabuhi sini. Ginapangayo namon sa imo paagi kay Jesu-Cristo, imo Anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro sang Genesis. Dayon ang Ginoong Dios nagkuha sing duta kag ginhimo niya ini nga tawo. Ginhuypan niya ang ilong sang tawo sing ginhawa nga nagahatag kabuhi, kag ang tawo nagsugod sa pagkabuhi. Dayon ang Ginoong Dios naghimo sing katamnan sa Eden, sa sidlangan nayon, kag ginpapuyo niya didto ang tawo nga iya gintuga. Ginpatubo sang Dios ang tanan nga sahi sa mga kahoy nga matahom kag nagapamunga sang maayo nga bunga. Sa tunga sang katamnan may kahoy didto nga nagahatag sing kabuhi, kag may kahoy man didto nga nagahatag sing pagtalupangod sang maayo kag sang malain. Karon, ang man-og amo ang maayo gid magpadihot sa mga sapat nga gintuga sang Ginoong Dios. Ang man-og nagpamangkot sa babayi, "Nagsiling gid bala ang Dios sa inyo nga indi kamo magkaon sang bunga sang bisan ano nga kahoy sang katamnan?" Ang babayi nagsabat, "Makakaon kami sang bunga sang bisan ano nga kahoy sa katamnan, luwas lang sang kahoy nga yara sa tunga sini. Ang Dios nagsiling nga indi kami magkaon sang bunga sina nga kahoy, ukon bisan magtandog sini, kay kon himuon namon ini, mapatay kami." Ang man-og nagsabat, "Indi ini matuod. Indi ina matuod. Indi kamo mapatay. Ang Dios nagsiling sina kay man nakahibalo sia nga kon magkaon kamo sang iya bunga, mahatagan kamo sing ihibalo kon ano ang maayo kag malain, kag manginkaangay kamo sa mga dios. Nakita sang babayi kon daw ano ang katahom sang kahoy, kag kon daw ano ayhan kanami sang iya bunga kon kan-on, kag nagpanghunahuna sia kon daw ano ang ayhan kanami kon sia may kaalam. Gani, nagkuha sia sang bunga kag ginkaon niya ini. Ginhatagan niya ang iya bana, kag nagkaon man sia. Sang makakaon sila, ginhatagan sila sing paghangop, kag natulupangdan nila nga hublas sila. Gani, nagtambi-tambi sila sing mga dahon sang higera, kag gintabunan nila ang ila lawas. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Kaluoyi kami, O Ginoo, kay nakasala kami. Kaluoyi kami, O Ginoo, kay nakasala kami. Kaluoyi man ako, O Dios, tungod sang imo mapinadayunon nga gugma, panasa ang akon mga sala, tungod sang imo daku nga kaluoy. Hugasi sing lubos ang akon kalaut, kag tinlui ako sa akon sala. Kaluoyi kami, O Ginoo, kay nakasala kami. Ginaako ko ang akon mga kasaypanan, ginakilala ko ang akon mga sala sa tanan nga tion. Nakasala ako sa imo, sa imo gid lang, kag ginhimo ko ang ginapakalain mo. Gani, matarong ikaw sa imo paghukom sa akon, may katarungan ikaw sa pagkondenar sa akon. Kaluoyi kami, O Ginoo, kay nakasala kami. Tugaha sa akon, O Dios, ang isa ka matinlo nga kasingkasing, kag hatagi ako sang isa ka bag-o kag mainunongon nga espiritu. Indi ako pagtabuga sa imo atubangan, indi pagkuhaa sa akon ang imo Espiritu Santo. Kaluoyi kami, O Ginoo, kay nakasala kami. Iuli sa akon ang kalipay sang imo kaluwasan, kag himoa ang akon espiritu nga magmatinumanon. O Ginoo, buligi ako sa paghambal, kag akon ikaw dayawon. Kaluoyi kami, O Ginoo, kay nakasala kami. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Roma. Ang sala nagsulod sa kalibutan paagi sa isa ka tawo, kag ang iya sala nagdala sing kamatayon. Gani ang kamatayon nag-abot sa tanan nga mga tawo, kay ang tanan nga mga tawo nagpakasala. Ang sala yari na sa kalibutan sa wala pa mahatag ang Kasugoan. Pero kon wala sing Kasugoan, ang sala wala ginaisip batok sa tawo. Pero halin sang tiyempo ni Adam tubtob kay Moises, ang kamatayon nagahom sa tanan nga mga tawo, bisan pa sa mga wala makasala, subong sang ginhimo ni Adam sang paglapas niya sang sugo sang Dios. Si Adam larawan sang isa nga magakari, pero sila nga duha indi pareho, kay ang regalo sang Dios indi mapaanggid sa sala ni Adam. Matuod gid ang tungod sang sala sadtong isa ka tawo, madamo ang napatay. Pero ang grasya sang Dios sobra pa sini, kag amo man ang iya bugana nga regalo para sa madamo nga mga tawo, paagi sa grasya sang isa ka tawo nga amo si Jesu-Cristo. May kinatuhay nga regalo sang Dios kag ang sala sang isa ka tawo. Sa tapos makasala yadtong isa ka tawo, nag-abot ang paghukom nga ang tawo nakasala. Pero sa tapos sang madamo nga mga sala, nag-abot ang regalo sang Dios nga nagapakamatarong sa mga tawo. Matuod gid nga paagi sa sala sadtong isa ka tawo, ang kamatayon nagsugod sa paggahom tungod sadtong isa ka tawo. Pero daw ano pa gid kadako ang nahimo sang isa ka tawo, si Jesu-Cristo. Ang tanan nga nagabaton sang bugana nga grasya sang Dios kag sang regalo sang iya pagkamatarong magagahom sa kabuhi paagi kay Cristo. Gani, tungod sang isa ka sala, nakondenar ang tanan nga mga tawo. Subong man, tungod sang isa ka matarong nga buhat, nahilway ang tanan nga mga tawo, kag nahatagan sila sing kabuhi. Kag subong nga madamo nga mga tawo ang nangin makasasala tungod sang paglapas sang isa ka tawo, sa amo man nga bagay, madamo ang pagkamatarungon sa atubangan sang Dios tungod sang pagtuman sang isa ka tawo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Ang tawo dili lamang mabuhi sa tinapay, kundi sa pulong nga ginahambal sang Dios. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Barasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Dayon, si Jesus gindala sang Espiritu sa desierto agod nga sulayon sang yawa. Sa tapos sang 40 ka adlaw kag 40 ka gab-i nga nagpuasa siya, si Jesus gingutom. Ang yawa nagpalapit sa iya kag nagsiling, "Kon ikaw Anak sang Dios, sugoa ining bato nga mangin tinapay." Si Jesus nagsabat, "Ang kasulatan nagasiling, 'Indi lamang sa tinapay mabuhi ang tawo, kundi sa tagsa ka pulong nga ginahambal sang Dios.'" Gindala sang yawa si Jesus sa balaan nga siyudad, kag ginpatindog sa pinakataas nga bahin sang templo, kag nagsiling ang yawa sa iya, "Kon ikaw Anak sang Dios, lukso ka paidalom, kay ang kasulatan nagasiling, 'Ang Dios magasugo sa iya mga anghel sa pagbantay sa imo. Bayawon ka nila sa ila mga kamot, agod nga indi makasandad ang imo mga tiil sa bato.'" Si Jesus nagsabat, "Pero ang kasulatan nagasiling, 'Indi mo pagsulayon ang Ginoo nga imo Dios.'" Dayon gindala pa gid sang yawa si Jesus sa isa ka mataas nga bukid, kag ginpakita sa iya ang tanan nga ginharian sang kalibutan kag ang ila kadayawan. Ang yawa nagsiling, "Ini tanan ihatag ko sa imo kon magluhod ka kag magsimba sa akon." Si Jesus nagsabat, "Palayo ka, Satanas! Ang kasulatan nagasiling, 'Magsimba ka sa Ginoo nga imo Dios, kag sia lamang ang imo alagaron. Dayon ang yawa nagbiya kay Jesus, kag ang mga anghel nag-abot kag nag-alagad sa iya. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayawon ka, O Ginoong Jesu-Cristo. Maayong gab-i sa inyo tanan. Indi lang natalupangdan, yari na kita sa panahon sang Kwaresma. Amo ina nga ang bestidura sang pari, violet, kag wala kita himaya. Kay ang himaya, kantahon naman ina, una sa bihilya sang pagkabanhaw sang aton Ginoo. Ginsuguran naton ang panahon sang Kwaresma sang nagligad nga Miyerkules. Miyerkules sang Badlis. Sa diin nagbalik na kita sa normal, nagapalhit sang abo sa aton mga agtang. Aber, diri sa San Rafael, sin-o nga nakapabadlis sang Miyerkules? Okay. Sang Miyerkules man, adlaw man sang puasa kag abstinensya. No? Amo nang istoryahan naton subong, puasa. Abstinensya, pagpaiway sa pagkaon karne. Galantaw-lantaw ko da sa plaza sang Mandurriao sang Miyerkules. May nagabaligya man gihapon barbecue. Hindi man na mapunggan, no? Kay ti, negosyo na nila ya mo. Pero depende ina sa aton kon pasugtan naton ang aton gusto o kon indi. Duha na lang ka adlaw ini nga nabilin nga ginatudlo sang simbahan nga puasa kag abstinensya. Miyerkules sing Badlis, kag ano isa? Biyernes Santo. Sang una, tanan nga Biyernes sang panahon sang Kwaresma. Pero ang Santa Iglesia nagbuhin na sina, kag ginhimo na lang nga duha ka adlaw. Agod nga matuman gid naton nga mga binunyagan nga Katoliko ang pagpuasa kag abstinensya. Ano ang pagpuasa? Ano kon sayuron ini? Sa Ebanghelyo naton, ang aton Ginoo nagpuasa. Indi lang isa ka adlaw, indi lang duha ka adlaw. Pila? 40 ka adlaw kag 40 ka gab-i. Lawid-lawid, no? 40 days and 40 nights. Ang pagpuasa, ginatawag ini pagdumili sang aton kaugalingon sa pagkaon ukon sa paghimo sang mga butang nga pirmi naton kaswalidad nga ginahimo. Sa tinutuyo nga madisiplina naton ang aton kaugalingon. Material nga mga butang nga ginapunggan naton sa paghatag sang mas importante nga atensyon sa mga bagay nga espirituhanon. Kung sayuron, mga material nga mga butang nga ginadumili naton sa aton kaugalingon, agod nga mabusog naton ang aton espiritual nga kabuhi. Ang aton material nga lawas ginadumilian, ginadisiplina, agod mabusog naton ang aton espiritual nga kabuhi. Hinigugma nga mautod, ang pagpuasa ginahinyo sa aton, agod nga kasubong sang aton Ginoo, makahatag sia panahon sa espiritu nga nagapanghikot sa iya. So, amo ina, no, importante nga nagapuasa kita. Sa aton pagpuasa, siyempre, mabatyagan naton ang kabudlay. Mabatyagan naton ang kagutom. Mabatyagan naton ang indi komportable nga pangabuhi. Gani nga diri na nagasulod ang tentasyon sang yawa. Kag sa subong nga gab-i, aton pamalandungan sa sining nauna nga Domingo sang Kwaresma, tatlo ang gingamit sang yawa nga tentaron ang aton Ginoo. Una, pagkaon. Di siyempre, gutom aton Ginoo, no? Di tungod kay gutom siya, siling sang yawa, "Di, agod makakaon ka, sugua ining bato nga mangin tinapay." Kaya ang sabat sa Ginoo, "Indi lamang sa tinapay mabuhi ang tawo, kundi sa tagsa ka pulong nga ginahambal sang Dios." Wala nagpasugot ang Ginoo. Ikaduha, ang yawa nagtentar sa Ginoo sang kadayawan. Gindala niya sa mataas nga bahin sang siyudad, sa bahin sang templo. Kag siling niya, "Ang kasulatan nagasiling, 'Kon anak ikaw sang Dios, lukso ka pa idalom.' Kay ang kasulatan nagasiling, 'Ang Dios magasugo nga luwason ka sa mga anghel. Saluon ka nila sa ila kamot, agod ang imo nga tiil indi makasandad sa bato.'" Dira makita ninyo kung ano ka dayaon ang yawa, no? Bisan ang Santa Eskritura ukon ang pulong sang Dios ginagamit pa niya, no? Di, kung ikaw alang-alang man, kag mapasugot ka dayon, di, maghambal na gid niya sacred scripture, naghambal na gid ang Bible, di nga hindi ka pa, no? Pero ang Ginoo, nahibal-an niya ang daya sang yawa, gani nagsiling, "Pero ang kasulatan nagasiling man, 'Hindi mo pagsulayon ang Ginoo nga imo Dios.'" Wala sia magpasugot sa tentasyon sang yawa. Ikatatlo, gindala sang yawa ang Ginoo sa ibabaw sang mataas nga bukid. Kag ginpakita niya ang tanan-tanan nga ginharian sa kalibutan. Siling sang yawa, "Ini tanan akon. Ini tanan akon. Ihatag ko ini sa imo kon magsimba ka sa akon." Tuod nang ginhambal sang yawa? Tuod, hindi? Butigon ang yawa. Hindi na iya, iya ina sang aton mahal nga Dios. Ihambal niya, "Akon ni, ihatag ko ni sa imo kon magsimba ka sa akon." Ginsabat sia sang Ginoo, "Palayo sa akon, Satanas. Indi mo ako pagsulayon, kay ang kasulatan nagasiling, 'Magsimba ka sa Ginoo nga imo Dios, kag sia lang ang imo alagaron.'" Hinigugma nga mga kautoran,